Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 11:08. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. Kagkaroon, yari ang balita, badat, bulig. Diri lamang sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon, balita, badat, bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow-up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayaran. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong Odto, Pilipinas, Aksyon BBB, Aksyon Balita, Banat Bulig, magapalayag na sa sining adlaw sang Miyerkules. Ika-15 na sa bulan sang April 2020. Kamusta kamo mga ka-aksyon amon sa kanginan inupdanay kita sa sunod sang duha ka oras tubdob kita sa takna launa sa sining hapon. Samtang ang iban sini patigayon pa sang pagpangita sang kinawala lamang nga may panyagahon na
kinanglan nga mayara pala niya punon man sa sining kagabihon or karon sa gabi mayara bitbiton pauli sa ilatag sa kamapuluyan na pisar nga yar kita sa ECQ, no? Sa Enhanced Community Quarantine sa gihapon nga period tubtub pa kita Abril 13. Pero basi kung may tsansa nga before pa man mag-April 30, basi makapapanaog sang nagakaigong pagmando man ang provincial government nga bisan paano makalampuwas kita sa sining mabudlay nga sitwasyon. Halos kalabanan, ginabudlayan gid subong. Ika-tatlo pa lang nga simana, mga kaaksyon, no? Ika-tatlo pa lang nga simana ni. Pero daw halos kalabanan daw nagakwa na, daw nag-ibwal na, no? Pero kabayuntang kung ano ang mando sang gobyerno, matuman lang nato niya. Sa aton sining nga pagpangalagad sa kinandan, mangin kaupod tama report sa aton sining nga mga action reporters, handa na sa pag-file sang ilan na tipon nga mga balita. Kag ang aton sining nga patrol padayon nga nagalibot sa pila ka mga areas diri sa palibot sang syudad sang Bacolod lamang madulong sa aton sining nga mga kaaksyon ang nagakaigo sining nga mga balita. Ilabi man sa subong adlaw ti ginapatuman mga kaaksyon ang aton sining implementasyon sang number of coding or coding number diri sa syudad mga kaaksyon. Pero ang report sa aton sining BCPO daw nanging talunsay since pa kainas ang kagahon kabayon nga talunsay ini tubtub nga matapos ang ECQ mga kaaksyon, no? Sa kinandan, pag-aupdan kita sa mga report sa aton sining nga mga action reporters, handa na sa pag-file sa ilan na tipon nga mga balita, mabatian ta na sa dili ginamang madugay. Gina-acknowledge ta nga aton sining nga mga kaaksyon via Facebook Live nga naga-monitor diri sa aton sining nga pagpangalagad sa Aksyon Radio Bacolod kag sa aton sining website sa www.aksyonoradiobacolod.com.ph. Inopdanay kita, samtang ang iban sini wala pa makatimo-timo, pero ang halos kalabanan ang nakatimo-timo na. Saling nila dala pamahaw ni, dala panyaga ni, panyapo na lang karon ang palaligban. Ay, pwerte ka sadya, no? Amogid na. Sige, daw ka budlay sang sitwasyon ta. Kay amogid ni kung kaisa ning aton sining pagsinalayo. Mayara gid kung kaisa nga mga kapares bla or kapareho sining hitabo ngini nga hindi mo way mo gid gina-expectar, no? Way gid gina-expectar sa halos kalabanan hamak mo isa ka bulan ay may lang kung mayara ang unod ang bulugasan mo kay hiling mo bisan magduwa pa ni kabulan, 3 kabulan okay pa na. So, kung wala man unod ang bulugasan mo, kaginhawa mo man lang, kapangita kada adlaw, sang makaon sang pamilya mo, amo ning pinakamabudlay gid sa tanan, no? Anyways, karon nga adlaw sa kinandan ako ang inyo kaaksyon sa Kaanginan Aksyon, Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pagpangalagad sa Kapitolyo Provincial mangin kaupunta si Aksyon Marlon Hinovia. Mga alkalde sa Negros Occidental nagasapol subong adlaw agod desisyonan ang pag-downgrade o kon pagpalawig sang ECQ. Samtang sa Bacolod City Government Center naman nga balita, igabalita ni Aksyon Dale Salazar, aring pinakalites parte sa kinagual sang LTO, Regional Office 6 Enforcement Unit. Kag sang mga BPOs company diri sa siyudad sang Bacolod, LTO ginhatagan
ang mga BPO company sa Bacolod nga magproseso sang special permit para sa ilang rented vans tubtob Abril 17. Ang problema to may na-impound na to nga mga van mga ka-aksyon ang problema to 200,000 pesos ang multa sa to. Tinano ning matabo sini sa ilan Amo na karon ang hibaloon ta mga ka-aksyon kay ongoing pa ang pag-inistoryahanay sang mga miyembro sang enforcement unit sang LTO 6 kag sang aton sining mga opisyal diri sa siyudad sang Bacolod. Kay kung rented vans kay imo dapat mayara ka man special permit nga ginatawag, no? Kay tiga pasakay ka mo gabiyahe ka. Way man na nagakulugan nga iya na ni Juan de la Cruz ang van nga ina nga ginasakyan sa mga call center agent. Dapat ini sila ang company nag-process ang special permit. Kitiga sukot ni sila mo, may bulanan ni sila yung renta para sa mga sumalakay nila kag sa mga kliyente nila. Hindi mo na pwede nga magpabayad kay mo okay lang na kung wala bayad. Pero kung may bayad ka, kag ginarintahan kay mo dapat may special permit gina nga gawaron ina mga kaaksyon. Ay kasadya, no? Samtang sa BCPO naman nga balita, igabalita ni Aksyon Eric Magbanwa, implementasyon sa unang adlaw sang number coding sa siyudad sang Bacolod nangin maayos sa PIO sang BCPO. Sa Nukpo naman nga balita, igabalita ni Aksyon Alvin Graba, 35 anyos nga karga tapas ginluthang patay sa banwa sang Calatrava. Balita naman sa special assignment, siga balita ni Aksyon Artay Hupon, pila ka mga operator sang van nagpadala na sang ila special permit application sa LTFRB or LTFRB pagi sa ila email bilang solusyon sa problema sang mga BPO's company. Samtang sa aton sini out-of-town reports naman mga ka-aksyon kag standby karon dugay-dugay sa report gali ni Aksyon Alvin Graba sa aton sini nga patrol kay padayon nga libot ini siya sa obserbasyon sa number coding nga ginapatuman sa mga checkpoints area. Ibaloon ta na karon sa report ni Aksyon Alvin Graba sa patrol. Sa out-of-town naman nga balita, igabalita ni Aksyon Roger Gotib sa siyudad sang Cadiz Rolling Market sa tagsa ka barangay sa siyudad sang Cadiz naghatag sang kapusan para sa mga pumuluyo amunang mayuda. Samtang sa balita nasyonal, igabalita ni Aksyon Dorel Cabato, pigado nga pamilya nga wala sa listahan sang SAP pwede pa maka-apilar suno sa DSWD. Preliminary investigation kay Senator Coco Pimentel gintala na nasang DOJ. Aksyon Rex Canto, kinkilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, las 11:20 na nga aton oras, 11:20 na mga kaaksyon. Sige mga detalye sinis ang aton sila ginpang headlines mabatian sa dili ginamang madugay mahina ang kalaban. But before sina mga kaaksyon, daligid lang ha, standby, mahatag ta pila ka mga commercials, balik lang ta dugay-dugay. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum.
Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina
ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan Karon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, palakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, las 11:28 na nga oras. Standby na sa dirigi lamang madugay, sunod-sunod nga mga balita nga aton sining hisayran sa aton sining nga mga action reporters. O galiyon tang pagtumar sang DTX 500 capsule. Kaya ang DTX 500 capsule may 3 ka anti-diabetic properties. Amo ni siyang charanting nga panubos ang aton nga glucose, bisin nga control sang imo blood sugar kag polypeptide nga may kaangay nga epekto sang insulin. DTX 500 capsule mabakal sa mga suki ninyo nga mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sining nga lugar. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, las 11:29 ng aton oras, 11:29 na. Sining bahin kadtuan tanay mga balita nasyonal, mga balita gikan sa kay Aksyon Dorel Cabato. Mga may sayod tanay sang mga balita, pigado nga pamilya nga wala sa listahan sang SAF pwede pa makaapilar sa DSWD. Tubtub lang apilasyon ni Guro. Preliminary investigation kay Senator Coco Pimentel gintalana na sang DOJ kag pinakalites nga listahan sang COVID-19 patient sa bugos nga kalibutan including na ang Pungsod, Pilipinas. Alin sa pinakasako nga news center sa bilog nga rehiyon. Yari ang Aksyon Radyo News Center Report. Aksyon Radyo News Center Report. Yari ang kaundan sang report ni Aksyon Dorel Cabato gikan sa News Center. Aksyon Doors, good morning. Yes, Aksyon Rex, mayong agagid kag sa aton yung mga pinalangga nga tagpalamati. Yes, balita nagikan sa News Centers. Yuhom lang anay. Yes, correct. Yes, balita nagikan sa News Centers sa Aksyon Radio Bacolod ang DSWD Action Rex nagpahayag nga mahimo mag-apelar ang mga pamilya nga wala nalakip sa listahan para sa Social Amelioration Program o KONSAP sang gobyerno. Suno kay DSWD spokesperson Irene Dumlao, ginpahayag sini nga kung sila ang eligible families o kung ikaw ka-aksyon ang isa ka eligible families, kay nagakadapat nga magbaton sang bulig pinansyal apang wala sa listahan, pwede pa kamo nga makaapelar. So paano ang apelar ang inyo paghimuon sa mga local social workers nyo dira nga mo naka-assign sa inyo nga lugar. Ang social workers naman ang magapahibalo sa DSWD kag tun-an sang DSWD kung nagakadapat bala nga aprobahan ang amo nga apelar. Sa karon
Madamo na sa nga lokal nga gobyerno ang amat-amat nga nakabaton sa ilatag sa tagsa ka pondo para sining social amelioration program. Dugang panidumlaw nga umpisa sa PETSA kung saan nila nabato ng pondo, mayara sang 5 tubtob 7 kadlaw ang mga local government units agod ipanagtag ang bulig pinansyal sa ila nga mga pumuloyo. Samtang sa dugang pagid nga balita, gintalana na sang Department of Justice o DOJ sa Mayo 30, 2020 ang initial hearing para sa preliminary investigation kay Senator Coco Pimentel III. Ini ang may kaangtanan sa paglapas ni Pimentel sa nagapadayon nga enhanced community quarantine sa nga siya ang nagpadulong sa Makati Medical Center kag ma-expose sa iya ang pila ka mga staff sa amo nga hospital. Suno kay Prosecutor General Benedicto Malcon Natento, tentative pa lamang ang mga PETSA kag mahimo pa ini nga magbag-o. Naserbe naman kay Pimentel ang order nga nagamando sa iya nga mag-file sa nga reply sa reklamo nga ginpasaka ni Attorney Rico Cuicho. Si Assistant State Prosecutor Wendell Bendoval ang magatumod kung ang reklamo ang may basihan para iduso sa korte o kung mabasura lamang ang reklamo batok sa senador. Madumduman nga nagreklamo ang mga taga Makati Medical Center sa nga magpadulong didto si Pimentel agud updan ang iya nagabusong asawa samtang ini siya ang nagahulat sa resulta sa iya COVID-19 test nga sang ulihi siya man ang nagpositibo. Samtang ma-update lang ko sa world records. Huwag pa nagaling masugdan ng kay Pimentel na? Wala pa action Rex. Sa May 30 pa ang preliminary investigation. Kag tentative pa yung action Rex. Yes. Update lang ko sa world records ng COVID-19. Sa karon ang infected sa bugos nga kalibutan naglambot na sa 1,998,553. So nearly 2 million action mga Rex. duwan na lang kabilog? Hindi man action hindi pa? Rex. So, mga kuwan pagalina? Mga sobra pa isa kalibo. Yes, kay 1.998 mo. And then, ang mga nagkalamata action Rex, naglambot na sa 126,688. Kag ang mga naka-recover sa bugos ng kalibutan, 478,925. Diri sa Pilipinas, mga pila to hambal mo? 1,998,000. Duwan na lang kabilog eh. Duwa na lang kalibo. Masobra na lang isa kalibo. Kag mag-isa ka milyon? Duwa. Kag magduwa ka milyon. Duwa ka milyon? Yes, Action Rex. Oh. Correct man. So, sa Philippines, si Action Rex, ang cases subong 5,223. Ang nagkalamatay, 335. Kag mga naka-recover, 295. Sa gihapon, ang nagapanguna sa bugos ng kalibutan, ang Estados Unidos Action Rex nga may records ang nagkalamatay nga naglambot na sa karon sa 26,047. Ang cases naman dito 613,886 kag ang mga naka-recover 38,820. Diri sa Western Visayas, nagapabilin sa gyapon nga 39 ang pinaka-last nga na record na nag-positive sa itong April 7 pa Action Rex. Si patient 38 kag 39 sa karon. Sa Western Visayas. Yes, so gimbal bla na mo. Gimbal. Ang last gimbal kag Antique April 7 pa sang last nga record. So subong 15 na. 15 mga 8 sobra na naman isa ka semana. Sobra na isa ka semana. Ang sa bilog ng Western Visayas. Ang sa Bacolod kag Negros ya. Pito diri sa aton Action Rex. Sa Negros isa lang gid gyapon. Ang Bacolod? Ang last, last week, I don't know kung exact. Doon na una. Basta April 5, pala mo. So, ina siya Action Rex sa mga kabay update. Pa nga wala na action doors, no? Yes, kabay pa nagamatamat naman. Actually, di ba, mag-meeting ganito ng mga, galing wala pa na. Proposal pa lang na nila. Kasi kung either matapos pa ng April 30 o kung before April 30. Yes. Amo nang pangamayoon, tatanan, way lang tani isang mag-suway sa mga ginamando sang gobyerno tala diri sa Bacolod kag Negros Occidental mas manami gid tani nga sundon ta. Correct. Kag pamatig sila sa Action Radio Action Rex. Kagina. Kay way naman sila pamatian nga iban. Of course. Kay kagina Action Rex, may nagambato si Sir Pico nga may ipilapaya ka garason nga ay way sila kuno kabalo. Nan.
Siling ko gid. Ti, So why sila pamati kay sa balo, Action diin Radyo. sila iya. Oo. Nga pila na Wes kadlaw balo nga. may number coding na kuno. Pila na kadlaw nga may number coding nga ginahambal sang BCPO, ginahambal sang syudad, ginabutang sa Facebook. Din kaya imuya sang tiyempo sina. Sige Basi katulog katulog pa. si 48 oras tulog mo. Bodo hindi naman So sakto mo na imo yun. niya para aware sa Action Rex. I-on niya lang i-radyo. Dapat. Steady sa Action Radio. Kag sa Facebook sang Action Radio, Yes, of araman da course. adlaw-adlaw na may mabasahan ka gida bisan kadali lang ro bukad-bukara kung wala ka radio dira. Pero may correct, Facebook page ikaw, pwede ka kapamati dira. Kag sa Facebook page. Ma-replay niya man ang mga da. programs sa Action Oo. Rex. Sige. Wala ka Update. nang hanapin pa. Kompleto na. Oo. Sige, update kag Oh. balita nagikan sa News Center sa Action Radio Bacolod para sa Action BBB, Action Dorel Cabato sa balita na sa Action. Sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Dorel Cabato. Balita gikan sa News Center sa Action Radio Bacolod, Action Radio Philippine Standard Time. Las 11:38, 11:38 na mga ka-aksyon. Tiga palanyagan na dugay-dugay. Pero ang iba nakatapos na. Nagapamiyo-miyo na. Nagamonitor na diri sa Action BBB. No? Mati lang kay may mga advisory na di sa Facebook page sang Action Radio Bacolod kag sa on-air sang Action Radio Bacolod. Mati lang. Parang bisan paano mayara kita ihibalo. Bukad lang sa Facebook. Kundi gani, pag sa mga bukid-bukid nga porsyon, hindi naman kuwan kay may mga Facebook naman sila gani mo. Bisan ultimong mananggiti to, may mga Facebook gani to. Ang ultimong nagatrabaho sa may mga Facebook man. Except lang, wala load. Wala sang wifi. Pero do halos na naman subong Daw ka modernize naman siling Action El Rey, siling niya, mati lang kamo sa Facebook. Kag sa Action Radio Bacolod. Mati lang ba yung Facebook Live, no? Sige, importante makayuhom ta sa siningod to. Hibaloon tanang sitwasyon diri sa palibot sang syudad sa Bacolod. Kuya Action Alvin Graba sa patrol sa paglibot sa implementasyon angot sa sining number coding ginapatigayon sa mga checkpoints area. Anong natalupangdan kag nanong naisairan sa aton sining patrol. Yari ang report ni Action Alvin Graba sa aton sining patrol. Number coding ta. Mga coding, number coding tanay. Yari ang report ni Action Alvin Graba sa patrol. Action Alvin. Action Rex ang patrol ay yari diri sa border mismo sa Bacolod Talisay, no? Diri sa area sang barangay Bata Main Highway. Ang imo nga piyak nga komunikasyon basi kung pwede mo malayo-layo na kay static sa piyak mo nga cellphone. Subong si Action Rex. Ate okay na matag pa sa palabuton mo, no? Inaya. Oh. Subong si Action Rex kaya kumuari kita diri sa area sang Bacolod Talisay border nga karon Jutay sa lakyan, no? O jutay sa lakyan. Ikumpara mo ni kahapon Action Rex. Sa kadamo sang salakyan kahapon sang gusto and even kahapon sang hapon damo sang mga salakyan halin sa syudad ng Silay, Talisay going o masulod diri sa area sang syudad sang Bacolod nga stricto nga di na chekyar sa mga kapitan na ang sila ka mga frontliners nato diri sa area sang Talisay kaya hindi sila kasulod kung wala kitman bay kina tinutuyo wala nga payo kun mayakang lang bilib ko subong kuan kay daw kadjutay na sang nagapasulod diri sa Bacolod do. Yes sir, oo. In fact, kaya magkatapos ang kapulisan sa idalong sa police station number 4, augmented man diri action na rek ng pinaka mga katapos ang Bureau of Fire kag iban pa mga DOH nga naga-monitor subong or rather patigayon subong na sa ila sining check-up points diri sa border. Pero ang mga personnel sa nalabayan yung mga checkpoint area sa mo man gyapon kadamo sila? Yes, Action Rex, in fact may mga nadugang especially may nagdugang? Yes sir, nadugang ang
ang mga iban mga volunteer organizations sa aksyon na Rex nga nagdugang man kagang iban diri nga mga katapo bala sa mga army reservists. Nakitan ko gani actually kasi nagbalik man ang atong iyasang Philippine Marine, no? Oo. O gani kitong kakilala ko, way ko to nakitan. Bailang to siya. Basi ko na incubate pa to siya. Incubate. Quarantine. Na-quarantine to siya, no? Pero subong din action Rex ang pagsunod sa mga pila diri ka mga taga-syudad sang sila ang ginastrikto man nga ginapatuman kay pamagkuton man action Rex kung bala alay kahapon kag subong adlaw ang check your black action Rex kung anong tuyo mo. Kung hindi man valid ang imo sining nga reason pabalikon ka. Amo ning natabo kahapon nga adlaw and magluwas sa karon diri action Rex mangin available si Police Captain ang hepe bala sa station number 3 si Richard Baharito basi available siya kay nakita nato sa action Rex Ang Bureau of Fire Protection araman da sa area? Yes sir, may mga miyembro man da sang BFP no? Oo, mapisan din ang mga katapos ng BFP kay diri gid sila assign ang mga katapos ng DOH ang mga teachers bala action na Rex tubtob karon padayon nga naga-suporta no sa mga kapulisan especially naga-survey bilang mga frontliners. Available na si Sir Pajarito. Basi makuhaan taman ikumpara ang kahapon kag ang sa karon. Sir, nagkasubong sa Action Radio with Action Rex Kantong. Sir, kamusta ang sitwasyon sa karon sa mga nagapasulod nga mga salakyan halin sa siyudad ng Talisay, Silay, pakadto diri sa aton ikumpara mo kahapon nga adlaw sir? So lain din no ang dako ang katama diferensya kung ikumpara naton kahapon. Kung kahapon no kadamo sang mga private vehicles nga maatin masulod sa siyudad sa Bacolod apang kung gin-inspekto naton kay nakita naton nga daw dinaryo na lang nga adlaw dito sa downtown area o kung sa Bacolod City mismo. So subong laka na. Pero sa gihapon gina-inspekto ginato ang pag-implementar mang gihapon sang aton nga executive order kung this is wala nga may exemptions dira kag ang qualified o authorized nga magsulod nga may ara nga food pass or passes sa halin sa DA or sa DTI siyempre may ara naman arrangement ang aton nga local government unit kag ang aton nga province na ang tanan nga gin-issue na ikupas sa aton nga gobernador allowed na sila nga magsulod. So inaiya kung mag-deliver lang mag-deliver or mga private individuals na may ara na ikupas na halin sa province signed by our governor. Okay. So, botsing ganon, sir, how about ang iban nga mga talisay nun, taga-silay nun, nga manindahan lang abi diri sa siyudad sa Bacolod? So, hindi natin sila mapasugtan kung namo lang ang ilang rason dito sa Talisay may tindahan man sila. So, bawal gid sila? Bawal gid unless may ara silang authority sa inter-agency task force no kung dito sa DA nga food pass no approval na sang muna sang IATF. Action Rex nagabihan man kaginasang patrol ang area sa Barangay Bata bala dira sa may pakatuman sa ruins may ara mga ECQ checkpoints. May ara man sa area sa Barangay Bata sa may isa sa may Talisay na yun sir no kag Barangay Mandalagan. Sir, imo niya area tanan. Yes, no, bali duwa ini akong ka UCP, then duwa man ka ECQ. Ang duwa ka ECQ ara sa Barangay Bata at sa Barangay Mandalagan. Ang ining mga UCP amo ini ang aton nga mga border control. How about ang ECQ checkpoint, sir? Hugot nga ginapatuman, sir, ang code opening number code? Yes, na deliver naman sa ila ang directive ng dising time na pasa naman sa ila ang executive order nga pag-ugin na aprobahan sa naton na mayor executive order number 30 nga strictohon gid no kung implementar naton ang add and event policy ng ilang home quarantine pass. Amo ning resulta subong nga nagjutay?
Sir, amo ning resulta subong sir nga nag-jutay gid? Siguro may impact din man siguro ang pag-stricto kahapon sa mga border nato, no? Kay tungod nga nakita naton ang salakyan nga nagsusulod na diri tungod kahapon, hindi gid sila kasulod kung wala sila sa mga importante nga mga transaksyonist diri sa Bacolod. Pero may mga problema silang nag-iangkon, Action Alvin, since nga ginpatuman ini? Sir, wala na ang number may coding problema nga na angkon since ginpatuman ini sir. So wala na tungod nagbalik naman ang aton nga medyo kahalog na tungod nga may mga changes naman kita. Login balik na ang pagpasulod sa mga province na nagakuyat man sang ECQ sang aton provinces. Okay. So, actually, that's pero sir, so Anong bot kaning nga sing ganon nga gina-honor nila ang iyasang province man na isikyo para sa mga individuals ni kon ano ni? Sir, klaroon ko lang sir, anong gina-honor ba iyasang province? ECQ sa individual or nano sa empleyado lang? So tanan basta nag-posisyon sila sang ECQ issued by the province, signed by our governor. Kaangay isang sir? Kaangay sa mga farmers naton, sa mga mga empleyado sa provinces, mga empleyado sa mga banwa or cities outside Bacolod, or mga barangay konsehal or barangay captain. So kung mga ma-withdraw lang sila, kung ano importante ito? So ina-allow lang naman nga mag-withdraw or bank transactions those mga related sa gobyerno, like for example mga treasurer sa barangay or mga treasurer sa banwa nila para ipangsweldo sa ilang mga empleyado. Kay PD subong mo. Oo, kay PD Action Rex, no? PD sa may mga sa may makwaon pa. May kwaon. Pero sa wala na kwaon. Sorry. Pasensya kay Boyong sa Subanga, no? But anyway, sir, kamusta ang mga ECQ point aton, sir, ang check-up point? So far, may problema sa pagpatuman, sining ad number sa mga daw? So far, subong wala pa man, tungod nga deliberate man nato sa mga barangay captains dire sa area sang Station 3 nga strictly man nila i-implement ining executive order 30 ni Mayor, no, isektohon sa mga barangay tanod, mga barangay kagawad ang pagpagwa sang tawo base sa ad 11 numbers. Oo, pero so far wala ka pa sang may nabaton, sir, nga iniya si Juan de la Cruz nagbayular or gimpriso sa mga daw. So far wala pa, mabalaan na natin karon hasta sa oras ang kagabihon kung may ara gid man. Action Rex, si Police Captain Richard Pajarito, no? And so far, amoni ang sitwasyon karon diri sa area, ay nag-aamat-amat na pahuway, no? Why man sila sa na-encounter nga mga problema since kay na nga ginpatigayon ang number coding ni? So far, sir, may kamo na-encounter nga problema, sugod sang ginpatuman, ining number coding? So wala pa. So subong pala ning adlaw maginumpisahan, wala pa man. Okay. Wala pa man Action Rex. Pero gamay gid ang manotisya niya kumpara kahapon nga mga salakyan, no? Or nagiligad nga mga adlaw? Oo, sir. Ang subong adlaw, sir, ang nanotisyahan mo, jutay lang ginagsulad, no? Ay, kumpara mo previous days. Yes, jutay lang gid, no? Dako gid ang impactong pagstrikto kahapon. No, kay ang mga pumuluyo outside Bacolod, no, nangin aware sila nga hindi sila kasulod diri sa border control sang Bata Talisay kung wala sila sang mga pertinent documents nga mag-allow magsulod diri sa Bacolod. Pero sir, may have the information ang iban na halin dire kay kumo stricto, sir, dito sir ga Silo agi sa Concepcion going Alangilan. Amo man ang amon nga nabatian, no? Amo man amon nabatian nga dito sila gaagi sa Piacano Lapos sa Granada. Pero sa dinadampi na? Dito stricto magyapon ang aton mga kapulisan ko dito sa mga check-up points naton. Amo na nga ginaisa-isa gyapon na mo to naglaba man dito kapon ang traffic dito. Pasaka to sa Granada mo to likapon. Yes, sir. Amo to dum nagligad Action Rex. Atong report sa bala nga na tingala kita ang puno ara sa may Bangga, yes sir, thank you sir, na Action Rex nagbigay.
Nautod ka. Dali lang kay balikan ta si Aksyon Alvin Graba. Direkta dira sa area sang North, no? Bata and Talisay boundary, kung sa din ginapatigayon dira ang checkpoints. As of the latest, mga kaaksyon, hambal ni Aksyon Alvin Graba, kag nakitaan ta sa video nga live sa aton sining patrol, tuman kaninit ang pagsulod sang salakyan from north to downtown area, jutay gid katama ikumpara sa nakaliligad nga mga inadlaw. Aksyon Alvin Graba, Aksyon Alvin. Correct reduction na Rex sa bisan subong sini perti ka ninit no kajutay na gid lamang ang nagapasulod ng mga salakyan halin sa north going diri sa syudad sang Bacolod nga padayon nga ginaman sang mga kapulisan sa idalom sang police station number 3 kag iban pa nga mga volunteer organizations upod na diri Action Rex ang mga katapo sa mga miyembro sang Bureau of Fire Protection. Actually subong sini Action Rex kay ko mo medyo matawhay na ang dalan nakakuha tempo nga aton sini nga mga frontliners nga maka 10-7 baka inog 10-7 agid man ni subong inog panyaga na ni. Yes sir, inog panyaga na gid man subong, that is why naka-chance gid sila nga makapanyaga subong pero ang iba may mga nurse pa kita dira. Yes sir, ang mga nurse subong diri Action Rex ginpamangkot ko man kagina sa idalom gihapon sa Department of Education. Bali sa DepEd na sila under? Yes sir, under ni sila sa DepEd. Amo ni sila ang mga assigned subong diri. Pero karon naman sa hapon, pag-busulan man sila, nga iya sang DOH, kag iya naman sang city. So, nagtagiti sa gihapon, no? Pero at least daw naggaganaga, nagid man ang salakyan, no? Sa live video mo daw? Yes sir, nagaganhaga na gid man ang mga salakyan kay unlike the other days sus pagkadamo lusot kung di maagwanta ti lusot ato sa Biako galing kay ti longkat na to, hindi na to shortcut ya. Longkat na to ya, lagi ka sa Concepcion, labay ka sa area sang Alangilan rekta ka Granada, amo nang pagpanubo aksyon na Rex, no? So amo nga sitwasyon diri sa area sang Bacolod, Talisay border. With Aksyon Nani Kirao, ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Alvin Graba. Balita gikan sa patrol dira sa border sang Bacolod, Talisay area. Ginpamasyaran ni Aksyon Alvin Graba ang north area mga kaaksyon and mas manami man nga jutay-jutay lang salakyan pilang nahot lang ang mga salakyan na nagagi sa borderline dira sa area sang Bacolod, Talisay. At least bisan paano na buin-buinan tungod sining number coding nga ginapatigayon diri sa palibot sang syudad. Pero tandaan ta, by Sunday, dapat tanan ara lang sa sulod sang puluyan, except sa mga frontliners, ang makagwa mga kaaksyon, no? Amo nang isa sa mga balasiyanta, mga kaaksyon nga by Sunday, tanan ara lang sa puluyan, except sa mga frontliners. Ayos? O sige, ang way pa subong konsumo pagpangita na para pagka-Domingo, ayos na, no? Kantuan tanay Bacolod City Government Center si Aksyon Dale Salazar, may kang tanan sa LTO6 ginatagan ang mga BPO companies sa Bacolod nga magproseso sa special permit para sa ila sining nga mga rented vans tubtob April 17. Kantuan tabi ang balita ni Aksyon Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. Angot sini mga kaaksyon, kay balo ka mong kinagual ang balita, parte sini sa LTO kag BPO 6 mga kaaksyon. Web Aksyon Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. Away pa siya? Daligid lang kay gina-check tanay si Aksyon Dale Salazar sa arasa sa piyakalinya. Aksyon Dale.
Action Rex ongoing sa karon ang pagsinapol diri sa may sangguniang panglungsod sa Station Hall. Sa tunga ini sa mga city officials sa siyudad sa Bacolod, mga representatives from BPO companies kag ang mga opisyal no or si operations chief Attorney Alan Sacramento sang Land Transportation Office Region 6 Action Rex. So isa diri sa ila mga gintalakay sa pagsinapol ining operations ng LTO 6 sa Bacolod matapos may pila ka mga vans ang nagkaladakpan ining mga vans sa siya ginkuha sa mga BPO company sa syudad para mag-ferry o kon sa lakyan sa ila sini nga mga empleyado Action Rex pero wala sila nakakuha sang special permit gikan sa LTFRB Region 6 nga mangindigal ang ila sining operations Action Rex. So diri sa pagsinapol sa consultative meeting ginpahayag diri ni Attorney Alan Sacramento nga isa diri sa mga considerations sa ginhataga nga i-allow no or hatagan sang enough nga tiyempo ining mga BPO companies para mag-apply sa ilang special permit via online Action Rex sa LTFRB Region 6. Isa ini sa mga solusyon or short-term solutions nga ginatalakay no upod si Vice Mayor Sid Familiaran, City Councilor Dindo Ramos ang chairman sang Committee on Transportation CESP, ari man si Councilor Alvic Perspino kag Councilor Renicito Novera Action Rex. Ginpatahag rin ni Sacramento no nga before Action Rex sining ining consultative meeting iyan na sadto natawagan si LTFRB Regional Director Richard Osmeña nga naghambal nga ang mga application sang special permit sa mga BPO companies sa Bacolod dapat ila ini akomodahon Action Rex. So Talagang problema naman Action dahil kung saan nila akomodahon na kay hindi lang ni iya taga Negros ang nag-apply niyo o taga Bacolod kundi kadamo pa na dang nag-apply sina. Correct, Action Rex. Hindi lang Bacolod City, kundi iban man nga mga lugar. Like dito sa may Iloilo, may mga BPO companies man nga nag-operate under enhanced community quarantine Action Rex. So, sunod din kay Sacramento Action Rex. Pwede maka-apply mga BPO companies ng special permit via online, tiyang listening application. Kinahanglan gid lang mga isend sa LTFRB Region 6 at gmail.com Action Rex, no? So, may mga... Open na tong opisina nila sa Iloilo, pwede sila, hindi open Action Rex, pero since may mga ban kita, border restrictions, hindi man pwede personally nga makakadto dito ang mga mag-apply para magkuha ng special permit. Pero so, open online, lang, may mga sabat na sa inyo na nga open kwede. Action Rex, open, no? According to Importante nga open lang na tong LTFRB sa Iloilo kay base magpadala ka to wala man tawo bla. Kay according man kay Congressman Grego Sataya, personal man siya nga nag-appeal kay RD Osmeña sang LTFRB nga dapat from the time nga nag-apply or nag-submitter sa application for special permit ang mga BPO company sa syudad, dapat Action Rex within 24 hours maka-issue na sila sang special permit para legal ang pag-operate sining mga rented vans or mga transport providers nga gin-hire sang tagsa-tagsa ka mga BPO company. Kay kahapon nga adlaw may pilagi diha ka mga nagkradak pan Action Rex nga mga vans nga wala sang special permit, may isa diri kanay katiglawas from BPO company nga nagpalay Action Rex nga may mga nagabusong, may mga PWD nga ginpapanaog sa van bangod gindako pa Action Rex. Example to na lang na ang isa dira ka call center company ang Teletech sa sur nga bayan Action Rex ginambal diri sing ilang representative more or less may apat sila Action Rex ka mga vans gagin dako pa may saman ka BPO company ang nagpalayag nga may isa sila ka van Action Rex nga gin apprehend man ka LTO. So karon sa hapon no may mga resolution nga ipasulod si Councilor Dindo Ramos bilang chairman sa Committee on Transportation nga nagapangabay sa kay LTFRB Regional Director Richard Osmeña nga kon mahimo i-allow Action Rex ining mga rented vans nga mag-operate sa gihapon, magbiyahe, magkuha sa mga call center agents nga mga empleyado, no? Halin sila nga balay, tub-tub sila ang kompanya samtang pending pa ang ila sini nga application sa LTFRB Action Rex. Galing iti base kung hambal-hambal lang ng pending bla. Tapos wala man gina-process bang
Dapat siguro in black and white siguro action dahil ara nang nila sining authority kay kung ginpasa na nila hindi man napabosan sang LTFRB mo. May isa direction Rex ka representative from Ubiquity nga call center. So siya nag-apply man sila via online pero lain ang email address nga ginhatag sang LTO Action Rex. Ay, sa gili? email address nga dapat amo ni siyang sandan nga mag-cater sang application para magkuha sang special permit. Somehow, sa diri siya mayara sang miscommunication kag misunderstanding nga natabo Action Rex sa pagkuha sang special permit, no? So ang Ubiquity, isa din lamang sa mga BPOs company sa Bacolod nga nag-apply for special permit pero lain ang email address nga iya sini nga ginsendan sa email address Pero nga nag-cater. kinahanglan gid sang enforcement unit sang LTO nga mapangdakop gid sila ya. Kinahanglan Action Rex kay ila man lang gina-follow ang law. Nano nang daw sa katinunto na nga dapat ma-operate na sila sang way pa ni mga ECQ wala pa ni sang COVID niyo dapat nag-operate na sila tanan. Kaya actually sa Direction Rex Attorney Sacramento hindi man lang mga rented vans ang ila siningagin pangdakop kundi may mga tricycle, mga e-bike kag pila pa ka mga public utility Kung wala ECQ wala man isla gapangdakop. Ano highlight na niya ka BPO company since kadamo gid sa mga naapektuhan ng Action Rex pero sa siya may mga gintang dakopan sila no nga mga tricycle drivers nga nag-violate sang layi Action Rex. Ang portion gid lamang sang palihag ni Attorney Alan Sacramento ang operations chief sang LTO 6. Doon kasi dulain ang sistema diri sa Bacolod because when we had our operation sa Iloilo, after namon nakadakop ng maskin isa lang kabanya, wala na may nagliwat. Okay? But then dire, do kasigi sila madyapon. No? Ang aton dire we understand also na kinanglanan yung service. Sa wala ni sila document subong. No? As I told Vice, no, we are willing to compromise this situation. No? But we are giving only ang mga operators until Friday na makasecure sa ila special permit. We had a talk with the regional director of the TFRB. The application may be processed through email. No? Sa email, pwede na sila ka-apply. No? So, amon istorya. So, for the meantime, na gina-process niya within this week, you can avail of those, the services, but we require ng operator lang na i-hire ninyo to service sa mga personals ninyo katong may prangkisa lang. Kaya sila man lang gid ang maaprobahan sa LTFRB. Ang problema pa na galing, dapat may prangkisa gid. Ako tulog lang sa mga vans nga may franchise. Amo na ang mag-operate. Ining mga van nga galing kay yan ang LTO nga ubra. May pila ka mga vans Action Rex na ginawa sa BPO company nga may franchise pero may pila naman ka mga vans nga wala sang franchise. That's why sunod diri kay Attorney Alan Sacramento pilion gid lamang ang mga transport vehicles nga may franchise kag nagwaban kay ina ang ideya ang suggestion ni Councilor Dindo Ramos nga kun ang isa ka BPO company ang mga gitangkuha nga vans wala gid sa franchise pwede nila matap Action Rex ang Vallecard Transit Incorporated ining mga Ceres bus nga amo ginakulang ganing Ceres bus gani subong. Kay limited mga units actually provide sa ila. Ang 21 ka mga bus Action Rex team is special permit na. In kaso nga maduhan gid madang plano nga may BPO company nga mag-renta drabe sang Ceres bus ti amo na siya ang applyan sang Vallecard Transit sang special permit dito sa may LTFRB Action Rex. Ang ginadvisean lang ni Councilor Dindo Ramos sa mga BPO company nga samtang pending ang ila sining application, i-print nila Action Rex ang application kag amo ni siya ang ibutang sa salakyan or sa van para kung magdulog sa mga checkpoints, mayroon sila sang ipresenta nga dokumento nga nagapakita nga pending pa ang ila application sa pagkuha sang special permit. Update ka ba sa gikan sa Bacolod City Government Center Action New Action. Kaya anong ambal sang taga BPO ni?
Ma-comply sila, Action Rex. Ma-follow ma-comply sila. sila? Ma-comply sila. And tingwa nila nga by Friday, April 17, mayara na sila sang tagsa-tagsa ka mga special permit para hindi maapektuhan ang ila siling operation. Pero dapat ang ila special permit ng applyan ng sakyan nila, hindi man expired ang kuwan na, restro. Like Action Rex, amoy na ang in-clear diri sa mga otoridad from LTO nga with franchise gid lamang nga mga vans ang pwede nga ma-issuean sang special permit gikan sa LTFRB Region May 6. kuwan na dahil, may topic-topic man na sa front nga under BPO kami mo na. May Action Rex ang logo. Ina yung iba niyang mga essential products kuno ginabutang man sa atubang sa front shield la, sa front shield. May Action Rex. Actually, kung makita natin, ma-observe natin, meron sa likod, kilid nga may tatak or name sang company Action Tiway na Rex. gina-check sang LTO kung confirm na. Actually, Action Rex, mo na yung ginapangita sa LTO ang special permit since wala sang may mapakita. So, wala dakpon sila. Iniblang maglalabay nga may mga picture na sa ilang nga mga front na nga may ngalan nga ano na gani, special permit bla, ano gani nang ginatawag na? Special permit, ang driver, amo na siyang mapakita, Action Rex, sa check-up points nga legal. Ang ila sining paglibot, pag-pick up sa mga call center agents padulong sa ila sini nga mga olobrahan. Since wala pa man sang special permit sa Bacolod City kay halos lang nga BPO companies nga representative nag-attend sa consultative meeting subong nga aga. So amo na ila tingwan, Action Rex, kay masubmit man sila sang listahan sa mga salakyan nga amo ini ang applyan nila nga makakuha sang special permit. Salakyan nga mayara sang prangkisa para likaw. Ang butang iba niya nga mga call center ya kung may ara nga mga BPOs company Blackson Del nakakuha na nisla yung mga permit guro ni kay hindi man lang ni isa doon, hindi man lang ni kapulo ka mga BPOs company diri sa Bacolod mo. May mga BPO companies, Action Rex, nga in-house nila ang ilang consumer agents sa hotel. Mga hotel balasin, so laban subong mga nag-check-in, mga turista. So ginrentahan nila ang isa ka hotel, kag dira na lang, Action Rex, the work quarantine ang tawag sa ila. So hindi na kinahanglan nga mag-travel pa. Pero may mga call center company naman nga ginapatuman ang regular sa gihapon nga pagtrabaho nga kinahanglan physically magkadto ka sa gihapon sa imo sining opisina kag magtrabaho bilang call center agent. Update kabalita gikan sa Bacolod City Government sa Drunk Action New Action Bill Salazar. Una sa balita sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Dale Salazar. Balita gikan sa Bacolod City Government Center. Action Radio Philippine Standard Time, las 12:09 ng aton oras. Matapos ang balita ni Action Dale kaduantang Kapitolyo si Action Marlon Hinovia, mga alkalde sa Negros Occidental nagasapol subong adlaw ho. Agod nga desisyonan ang pag-downgrade o kung pagpalawig sang ECQ. Yaring kaudan sa report ni Action Marlon Hinovia. Action Mar, kamusta dras Kapitolyo? Action Rex karon sa hapon, may baluan ni kung balan ang hisugtan o kung maging desisyon sa mayoriya ng mga alkalde sa Negros Occidental sa siring palabang kuntanon sang halos kalabanan kung pala may ara pa sang plano or may tsansa nga paluwikon pagid ang implementasyon sang enhanced community quarantine o kung na ECQ sa Bugos nga Negros Occidental pagatupa sang period sa April 30. Suro kay Provincial Consultant Albi Benitez, ambalan ini sang mga alkalde sang Palua Kagsurat sa Bugos nga Negros Occidental, isa ka sinapol nga ginapatigayon subungkit nga adlaw kagad madaduman ang pag-implementar sang ECQ sa Bugos nga probinsya, ginkasugkan man ni nga mga local government units. O isa pa sa posibilidad nga base hindi na gani kung mag-isugot sila, pinapapalabuton pa April 30 kang i-downgrade na lamang ang ECQ, ilaman nila pag-hambalan. So yan, so inakaroon siguro mga alas 3 ang hapon. Ang Provincial Command Center, kada alas 3. Ganito, instead ECQ, ano ganitong ikuan nila?
downgrade. Oo. Isa man sa hambalan, i-downgrade o pagsilingon kung Paano bono kung palawigon ah? kung Until April 30? pagpanubo pa si kung dulaon ang tinag-enhance. Community quarantine na lamang. Pero kinahanglan gid nagwaon ang panindugan opinion sa pasarag sa mga alkalde is makapagawa sa desisyon ang Provincial Incident Command Center. Siling na kada alas 3 ang takna sa hapon, ginumpasahin ini kahapon para sang pagtalilipon kag baton sa mga palabangkutanon halin sa publiko. Provincial Incident Command Center kami arak surek sang Facebook page na subong Provincial Government sa Negros Occidental nga sa diin dira pwede makapadala sang palabangkutanon ang mga Negrosanon nga nag-view sa silang live nga sinapol kada alas 3. So karon sa hapon posible nga i-anunso ini si Provincial Consultant Albi Benitez Ocon ni Governor Bong Lacson ang mangin desisyon sang mga alkalde sa Bugos nga probinsya. Si Provincial Consultant Albi Benitez. May meetings ang tanan nga mga local governments with the province to discuss that particular topic. So hulaton ta na lang ang results ng meeting. Right after that, there'll be an announcement kung ano ang direction naton regarding the ECQ. And that will be a very interesting topic sa next naton nga show. The former Congressman taga Provincial Consultant Albi Benitez. Kasunod ka sa Kapitolyo Aksyon na Marlon Hiruboya. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Marlon Hinovia, balita gikan sa Kapitolyo. Ato na karon bantayan kung anong mangin desisyon sang majority or rason sang kadaman ng mga alkalde diri sa probinsya downgrade o kon pagpalawig sang ECQ. Amo nang balantayan tama na kay tikon mag downgrade gidman ang probinsya, ang Bacolod masunod naman lang na, no? Pero subong nga wala pa, steady pulse lang anay, no? Da lang anay kita. Samtang kaduan tanay balita sa Sarto, we have Aksyon Artay Hopon, pila ka mga operators ang van nagpadala na sang ila special permit application sa LTFRB pagi sa email bilang solusyon sa problema sang mga BPOs. Yari ang kauna sa report ni Aksyon Artay Hopon. Aksyon Art. Prior pa man sa meeting sa may Bacolod Government Center, naka-istorya na ni LTFRB Regional Director Richard Osmeña, si Attorney Sacramento, Alan Sacramento, si Attorney Didoy Panawagigli, kay Attorney Sacramento. Istoryan naman si Congressman Greg, Mayor Bing Ladia, and pila pa ka mga officials diri sa Bacolod City regarding sa sining problema karon naging padangat iya sa mga BPO employees karapektuhan bagod sang pag-operate sang LTO. Klaro yan ni Director Osmeña nga number 1 POMs control, this is a separate operation gagin conduct sang LTO kag sunod sa iya bagod sining operation kainaga ni Aga Paxson Rex right after sang interview ta may mga nag-apply na dayon dito sa online nilang portal dito iya sa bahin sang Iloilo. Sila nga tigil-discourage natin sila magpadulong diri sa Iloilo bawat man sa kabudlayan sa pag-travel. So grabe niya nung na may arat na gilayon sang mga may prangkisa na mga van nga naghinga daw na submit sa ila mga application. Now, sunod pa diri kay Osmeña, ang problema lang kay siya may pila diya abi ka mga private kidi nga mga van mo nga nag-take advantage. Posible man na tibalod brato yung sukot nila ginapatulan man sa mga BPO. Namo na rason nga silang hindi ginaya pwede na magbiyahe sila balod gati number 1 ang purpose nila hindi para magkarga sa pasahero kundi para lamang sa private nila nga mga activities. Pero ang pasiguro niya nga within this week tingnan nila nga ma-release mahatag na initanan nga mga permits nga apply sa nga pilag ka mga operator and hopefully ma-settle na as much as possible ang iningasay isang problema. Yan rin parayag
sa Regional Director sa LTFRB nga si Richard Osminia. Nag-coordinate na kami. Problem there right now is the vans that are being used by the BPOs are all most private, no? We gave instructions na damo tada vans that have an existing franchise. So these are the only vans that we will be allowed to be given special permits. I also talked to Attorney Didoy na hindi ka anay magpa-stricto kay times like this, need kita mga salakyan ang mga BPOs. But coming from the LGU, we will have to have a number of vehicles per BPO allowed kay I talked to the mayor and the congressman that we have also agreed that the less vehicles we have, the less movement of this virus will be going on. So mas maayo na kontrolado ang number of vehicles. So I've talked to the mayor. The mayor will be coordinating also with the BPOs na may certain number lang ta. No, and naghatag namang email address sa opisina. In fact, there are already 3 companies, vans that have existing franchise, tawag na, and ga-apply na sila sa ilang mga units to be used by the BPOs. Ang problema mo na ining private naman, they're taking advantage now of the situation na magamit na yung kolorum na van, no? So, we are trying to control that from happening. Pero maayos na ni Art, wala ganyan problema. Nabiglaan lang kay automatic ang LTO, which we cannot blame kay kaobra mo sila. Apprehend silang mga van na walang special permit. Ga-apply na sila subong as early as 8 o'clock this morning. Through email lang tanan na everything is done through email kay budlay na matabok pa sila. Okay. We will accept all applications, especially basta may franchise lang, and we will issue it within the day today para maayos na tanan. So, aside siya na, sir, may mga ginisuan pa kita special permit? Bayacar, of course, was the first one to apply, no, for their buses that goes around the city. So, in exemption to that, the ining mga vans will be applying today. So, hopefully within today or tomorrow, the day after tomorrow, ma-normalize na Ang parayag sa LTFRB Regional Director Richard Osminia, ang kaaksyonong aksyon ay hupon na sa balita na sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Thank you, Aksyon Artay Hopon, balita gikan sa Bacolod City o sa special assignment. Salamat gid Aksyon Artay Hopon, daligid lang pag-relax sanay, pagtimo-timo sa wala pa magkatimo sa nagkapanyaga pagpahunay-hunay anay, no? Malakay Finance Corporation, basi nagakinanglan kamo house and lot property or land title loan, vehicle, truck, heavy equipment or car loan, pension or retirement loan, Malakay Finance Corporation. Yara lang sa Santo Niño stop sa Barangay 2, Bacolod City, tabok lang sang Pure Gold Banago. Pwede ka tawag sa 433-4309 or 433-4307. May mga branches ang Malakay Finance sa Victorias, La Carlota, Kabangkalan, Sagay, Bago, Cadiz, and San Carlos City. Malakay Finance Corporation, Santo Niño stop sa Barangay 2, Bacolod City, tabok lang sang Pure Gold Banago. Pwede ka tawag sa 433-4309 kag 433-4307. Ordinaryo kag komplikado nga kinanglanon, pinasay nga solusyon, serbisyo kampiyon, Malakay Finance Corporation. Samtang nagapahunay-hunay kabuanay sa siringa odto, wala lang pag-monitor dira kay paring Mark kag Ems Magbanwa dira sa Barangay Handumanan. Paring Mark kag Ems Magbanwa, paring tip-tip kag MM Lerasa, no, may lang pag-monitor man. Sakay paring Philip kag Tintin Rizaldo, may lang pag-monitor dira sa Barangay Alihis. Paring Renz kag Leia Campos dira sa Barangay Sumaga, good PM lang. Kalakip man si paring Elmar kag kay Commander-in-Chief ya dira Trafangco sa Barangay Mansilingan, good PM lang, no? Paring Rinli Marta dira sa
Valladolid, may lang pag-monitor paring Rinley Marter. Quarantine gid. Why gid ta may mo sini? Ayos. Ang importante, safe lang kita. Tanan-tanan, no? Kay after sini, April 30, basi pa man lang nga before April 30, ma-lift man ni siya, kag mahagan-hagan na ang pagpanimuron ta sa mga puloy-an ta, no? Paring Mark magbanwa gani ho, gay pusipos lang, ga pamuni-muni lang sa iya sining puloy-an nga diri lang ko anay pre mapaamulya ay perte. May lang pag-monitor kay Madam Yelel Alexaho. Patamyaw ko lihog sa ako na biyan si Davens sa airport Kalong-Kalong Zone 2. Ayos, dagang salamat Madam Yelel Alexa. And Mary Jane Saludares, good PM lang. Mayo man gali, at least nahagan na tagan na tanan. Gani man Madam Yelel Alexa, no? Kay Jolito Billones, may lang pag-monitor, then Cristel Jane Lamila, kag sa mga Lamila family sa Tagamaaw, no? May lang pag-monitor. Kay Ino Vea, may lang pag-monitor. Ino Novea, dara sa Mandalagan. Jovin Saludo, may lang pag-monitor. Saludo gid sa iya. Kay Cristel Jane Lamila, may lang pag-monitor dira sa La Castellana. Kay Cristel Jane Lamila. Ayos. And Rinaldo Poderoso. Importante hindi lang Poderoso, ha? Poderoso lang ang apelyido. Ayos. Sige, dagang salamat. Paring Alan Navales dira ho. Sa Olympia Village sa Barangay Alihis, may lang pag-monitor. Paring Alan Navales. Paring June Britannico sa Purok Gaisano. Paring June Britannico and family. Kay April Jacinto Binhamino, dira sa Barangay Tangob, may lang pag-monitor. Tamyaw lang father-in-law ya si Bebot Binhamin. Gapamati gid siya subong kag sa pamilya Jacinto sa La Carlota. Halin sa kay April Jacinto Benjamin, no? And Gismab Morandante, may lang pag-monitor, no? Gismab Morandante, no? Kag sa pamilya Dumipiga, kag sa mga Morandante family, sa tutong si Joyne sang tutong 3 Barangay Felisa. Ayos. Dagang salamat gid. Kay Bis John Pillones, may lang pag-monitor. Kag kay Rejan Tan Villalon, may lang pag-monitor dira sa Barangay Purisima, Manapla. Kay Toto Rejan Tan Villalon sa Barangay Purisima. Ayos, dagang salamat gid, no? Pelami Bandokilio, may lang pag-monitor. And Maria Nelma Teruel, may lang pag-monitor man, no? Thank you so much, Maria Nelma Teruel. Little Cebuan, Action Rex niya gata, makatilaut man ta baboy sa pila kadlaw nga lockdown, sardinas kag noodles lang permi. Thank you kay Mayor Buddy Pampanga. Thanks, Action Radio. Little Cebuwa. Ayos kay MJ Nakayama. MJ Nakayama. Good PM lang. Daw gulpi lang ho. Tanis ang pagsugod pa lang, gin-advise na ni ang mga company. Actually, kabalo naman na sila. Galing kay hindi manta kay balo nga, way ni sila mahambala, no? Actually, kay balo na ni sila. Sino man nga company ang patigayon siniya. Kay balo na ni sila. Before pa man ni kinagual ang sitwasyon, dapat ginpreparahan na kaprepara na ganing ultimo nga tao. Ayan pa ini sila, nga company ni sila. Sa kay Rachel Andres Salibio, may lang pag-monitor sa Moises Padilla. Greet lang sa kay Papa niya Hisosa, Rachel Andres Salibio, no? And Mike John Seva, may lang pag-monitor sa Moises Padilla. Kay Judith Calves Pamposa,
And Roel, paring Roel, Lanawan si Roma sa Libertad Market. May lang nga pag-monitor dira, paring Roel, Lanawan si Roma. Kay Heaven, kay paring Kinalon Sagay, Harry Kinyosa Hamilano, may lang nga pag-monitor. Kay Shaftowa, update sa downgrade ka Bacolod, wala pa. Hindi na estudyohan pa. Relax lang. Sa kay Maggie Vicino, may lang nga pag-monitor, no? Maggie Vicino. Sa kay Jeremy Malupay Loksin, and sa Inchik-Insek, no? May wala nga pag-monitor, Barangay 6 ko nun from Barangay 6, hindi ko makaintindi. Pasensya, ged, no? Caljen Arivon, from Errico, may lang nga pag-monitor, Caljen Arivon, no? Kay Edwin Pinida, ay lang nga pag-monitor dira, no? Thank you so much, gid sa inyo. Nga pag-monitor sa sining nga odto, samtang raga paniyaga. Kay Ren dira, may lang nga pag-monitor kay Ren, kaungga family, nagapamati gid subong kag sa pangit na si Marion Reven diri sa Tangob. Ayos, thank you so much, Ren. Kay Romy Castillo, may lang nga pag-monitor sa Barangay 29, Romy Castillo. Kay Hazel Dimol Lapian, may lang nga pag-monitor, Dimol kag Lapian, Lobrido family. Ayos. Kay paring Fiding Felisario, paring Binji Felisario, dara sa Manila, ga-monitor siya subong. Paring Binji, sige duty mo. Sige pang duty mo kung wala kag duty subong. Paring Binji Felisario, dara sa Manila. No? Thank you so much, kid, pare. Kay Style Antonio Kadayday, kag kay Tita Richelle, kag family, salamat, gid. Ayos. Kay paring Licio Lupo Jr., Prems, monitor lang ko si mo sa Murcia. May lang nga pag-monitor paring Licio Lupo Jr. Dara sa Banwa, sang Murcia, kag sa bugos nga pamilya ya siya. Libana Mides, may lang nga pag-monitor, Gerald Babao, good PM lang, no? Ayos, dagang salamat, Madam Yelel Alexa. Jimenez Junald, dara sa Barangay 9, no? Jimenez Junald, Lia sa Sobretodo Dosado Carganilia. May lang nga pag-monitor sa pamilya Dosado sa Iloilo, Pututan. God bless po. Ayos, dagang salamat, gid. Sige, daligid lang mga kakso na standby anay. Balikan ko lang kamo, dugay-dugay, ilabi na sa report gikan sa BCPO kag report sa patrol. May balita pa kita out of town, mabatian sa diligid lamang madugay. Magbalik ang aksyon, balita, banat bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugalion na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas, ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sang hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health, kag Aksyon Radio Bacolod. Labanan ng banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya,
o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang
sa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang isang metro. Philippine Standard Time, las 12:36. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kinikilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat. Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, palakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na! Aksyon no Radio Philippine Standard Time, las 12:37 ang aton oras. Sige, samtang nga pahunay-hunay ka mo dira, may isa ka lukulukong animal niyo, si Roger niyo. Abot na ano niyang plano is kabuhi. Ako na kuya siya, magkuha ni siya kalat, kag ihihigot siya liog, kag ihigot sa balayan, kag maglumpat, kag maghikog, no? Parang may pulos ka man imo, ya. O, nga nag-intra-intra ka man diya sa kinagual diya sa kanginan man. Roger! Wow! Animal kang klase ka tao ka. Kantuan tanay balita ni Aksyon Alvin Graba sa patrol. Daligid lang kay may 35 anyos Aksyon Rex, standby 35 anyos nga karga tapas ginluthang patay sa banwa sang Calatrava. Yari ang kaundan sining report ni Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin? Aksyon Rex sang gindangat sa Calatrava District Hospital. Ining 35 anyos nga may matapos ginluthang sang 5 kawala makilala nga mga suspetsado. Las 4 ang takna kahapon sang hapon dito sa barangay Malatas, Banwa sang Calatrava. Ang biktima diri kilala kay Joseph Lumanog, nagapuyo sa amuman nga lugar kag nagaobra bilang karga tapas sa amuman nga banwa. Sa inisyal diri nga pagpangusisa ni Police Captain Eugene Tolentino, ang tagpamuno sa Calatrava PNP, ang suspect diri Action Rex 5 kag inisila wala makilala nga mga persona ginaligar. Ang iban diri nakasuksok sang military uniform, wal ang mga kaufdanan sini naka-civilian pero armado sang baby Armalite kag short firearms. Dugang pagidri ni Tolentino nag-upod ining si Lumanog, upod ang yan sini nga mga kaufdanan nga mga karga tapas sakay sa truck. Kay ang tuyo kung tani mapauli na sa ila sining lugar apang pag halin diri sila sa area sang Winaswasan o kun sa barangay Winaswasan, ang salakyan pakadto kun tani sa barangay Makasilaw, approaching lang sa ila sining barangay dira sa area sang Malatas, pero pag abot sa barangay Malatas Action Rex ginparahan sang 5 kawala makilala nga suspect kag ginpapanaog gining mga sakay sa truck kag diri Action Rex ginpamangkot sining wala makilalang mga suspect kung diin kag sino si Joseph Lumanog. Di sang nagtaas ang kamot ining biktima, gilayon ginpahapa ang victim kag wala sang anuman nga rason, wala na sang paathag pa.
Ini siya ang ginatiro sa iya sininga ulo kag subungman sa iya sininga liog gamit ang kalibre 45. Gilayon ang Victim Action Rex kay after sa sininga insidente palagyo ang mga suspect pero ang victim gindala hingagaw sa Calatrava District Hospital apang ini siya ang gindeklarar nga napatay pero sa post-mortem examination nga ginhimo man kahapon ni Dr. Reggie Horario ang biktima nakaangkot gid sang malubha nga pilas sa iya sininga liog subungman sa iya sininga ulo nga gintunaan sang iya sininga kamatayon. Ginpahayag man diri ni Tolentino nga ongoing pa ang ila sininga investigasyon as to sa motive gid sa pagpatay diri kay lumanog pero in a time from now base makakuha sila sa dugang nga mga information as to makuha man ano gid bala ang motibo. Ari ang pahayag ni Captain Tolentino. So going mga silaw, drop lang sa part sang malatas man. Ginpadulog sila sang 5 ka tawo. Tapos may mga mask man siguro kadlok man sa ubid siguro. Tapos may naka-military uniform. And then, ang iba naka-chinilas, naka-civilian lang man. And then, nagpamangkot ining mga suspect kung diin si Joseph lumanog. So, si Joseph, nag-raise man sang iya kamot. And then, upon identification, ginpahapa ni siya. Kag ang mga upod niya, ginpatalikod. So, after nga ginpapa siya, dito ka gintiro siya sang makaduha ka beses. Tapos, ang iya sininga pilas sa liog kag sa ulo. Sir, ining mga 5 ka unidentified person, naghambal ka nakasuksok sa uniform. Ano ni sila saya? Identified sila as military or nano? Bali, unidentified ni sila. Kay actually, ang nakakumuplods diri, mga 3, may 2 nga naka-civilian, hindi naka-chinilas. Wala man sila magpakilala kung ano sila nga group affiliated, no? Basta pag-identify nila sang kwan, immediately, papa ni si Joseph and then gintiro tapos ang the rest sadtong ginpatalikod nila ginambala nang nilang lakat na lang kamo kay wala kamo yalabot. So Rex ang kabahin sa pagpahayag ni Captain Tolentino. Ano ning Victim Action Alvin? Karga tapas. Tiya gintiro gid ni siya. Amo na ang pamangkot taman Action Rex ano gid balang pinakamayor nga rason isa diri sa ginalantaw man na dila Action Rex base old grudge pero ongoing pa man ang ilasin nga investigation as to sa motive gid sa pagpatay sa victim. Balita report sa patrol ang ka-aksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Alvin Graba. Balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Matapos ang balita sa Nokpok at tuantang BCPO, naka-standby si Aksyon Eric Magbanwa. Ini may kang tanan sa implementasyon sa unang adlaw sang number coding sa syudad sa Bacolod. Nangin matawhay, nangin mayo, suno sa kay suno sa PIO sang BCPO. Yari ang kauna sang report ni Aksyon Eric Magbanwa. Aksyon Eric! Ay, Aksyon Rex Peregrino. Kayo di porma. Ano na si Roger na saya? Ano na saya? Ambot na, ano ning Brian ning Roger yan niya? Ano gano'n siya? Way guro matamyaw eh. Ti ano siya pamuyayaw sa? Nga pamuyayaw, di sa ti tamyawon ko sa si Roger nga animal. No? May paman pas punta. Ti ano pabing palabuton yan eh. Isampaw ko pa ni sa stinig. Ang karon makita ya pa ni karon malagay. Si Aksyon already daw kwan eh. Luga kwan sa? Luga hana? Oo. Luga hana nga kwan ah. Aratsada? Magtigbali. Ay, pasensya ka kay ikaw gisubong na ribahan ni Aksyon Rex, no? Kung magmensahe ka, ginabasa ko man lang da. Pero kung magmensahe ka da, lain-lain, ti animal ka eh. Animal, hindi na mga bad words. Kita yung gamaton, kita sang kasubong sana. Pero kung magamuna na yung batasan mo, kaya kalanon niya, pagambal ka, kaya tagan ka ni Aksyon Eric Magbanwa.
Padagan pa yung imuya sang kahudas mo yung klase ng tao kay imuya. Tulay ng tirada. At kilala ka bala kay... Inos-nos na karon. Hindi man. Ibutang ng dablin sakto, hindi magsali ka kwanda kay kabudlay sina. Oo, karon pa binata karon kay Kapchat kay kagawan Jopret. Tuwag sila kabutwa ka duwa. Kapchat! Kagawan Jopret, tuwag ka makabutwa mo na butwa. Magkama pa si Malumos na mo na karon sa init. Doon sobrahan na sila kapag Mario nila. Subukan lingin ang ulo nila katagtaganay, guro to. May barangay kag banwa pa nga bulig, may social amelioration pa. Gani, man. Kagapot sa Gani barangay. kung ikaw sa barangay, ikaw ning frontliners mo, ikaw gining palapitan nila ya. Oh, natural tanawa pala sa barangay Panukoy kay nagbaha. Nagbaha ang reklamo? Hindi. Hindi nagbaha kapon tuloy sa barangay Panukoy. Oo, libre yung baragtag tuloy mong. Good. 50 kabanyera. Axorex. 50 ka banira? Oo, tuloy kapon. Sa di na nagalin man? Ate sa ako nga baybayon. Ayo di purma. Hindi amo. Batay ko no kaskarawan to ni Boss Rex Noble. Nga monitor si paring Romo pasaporte. Gana siya. Nga pa monitor Nga kadlaw pas punta. Begitu kay karon may pasa naman siya kasi mo na karon nga kamalabalahan, no? Laban eh. Damo sa kamalabalahan. Layo gid ni sa iya kay amo man lang ning ubraya sinimo. Grabe nang iya sa mga kwan nga mga lahas mo sa lawas ya. Ang kada tudlo ya may singsing na mo. Tanawa bla iya nga kamot karon kay picture aja naman kapadala din si mo. Grabe yung mga kamot sa subong, no? So, porte na pasalamat sa barangay Panukoy sa kay Kapibing sa council. Thank you so much, gid ka pa. 50 kabaha, 50 kabanyira nga tuloy. Paring may nalabot pa. Paring Roel Lanawan si Roma nga tagaan ta siya manok pre, hindi lang sa mangutos sa ama sa may inasalan? Hindi ang manok yang nga baligya sa Libertad Market na. Sa Libertad Market? Oo. Kabaligya sa manok na. Pag sulod mo da sa Libertad Market, singgit ka lang dayon, Roel si Roma! Gwa na da! Okay. Hindi ba gwa may bitbit na sa? May bitbit na dayon. Siyempre, advance ba na pre? Ara. Hindi ko na po properto na law sa mga simple na mag-uyak surex siya. Gani man. Magpangayo ka inayo ka prangka ka mangayo ka mo. Gani. Sang maghimo ka sa katuntuan sa ibong nga barangay ta kundi hindi mayo. Hindi na mayo ya. Prangka ka man lang. Kasi may mga bulawanon pa na sang Balatyagon. Prangka ka lang actually ko bugas. Okay, tagaan ta ka bugas. Mo na ka simple hindi kay ko bugas sabi ti ara bugas. Tagaan ta ka bugas. May problema, may mama. Pulo ka kilo, isa ka sako, pwede. No, hindi lagi pagdamo agad, no? Kasi matambaan ta, no? Ayo, man sa aton si, si Pablito, Migo ta. Sino man? Pablito Benedicto, amigo, taga Kadlaw sa. Okay. Just for laugh, Okay. Sa kay Kalbo Padilla da, may lang pag-monitor Kalbo. Si Sandy Padilla ko no, ginatamyaw lang da. Shout out lang kay Sandy Padilla. Rin naman ang, ano naman ang sampol ni Romo. Nga, no? Mo, resibo na mga kamalamalaan si Romo mo. Nga. Mga, ako naman ang yan, mga lalay naman. Ay, hindi nga tao, di gini ka, parang mo, gini kayuhan nga tao ni si Romo, no? Pag, amo walang nga tsimpo nga kainit pangadaan. Hindi ka maglingaw-lingaw, na mamudos kagid lang ni mo. Isos, muyaya ko, kainit. Luwas nga kainit, way ka pa kwarta, wala ka pa kalanon, wala ka pa, way ka pa gihuon. Dapat kadlaw man bla. Kadlaw, gagamay, para nga, bisan paano maka-enjoy man ka, bla, malipatan mo man ang problema mo sa pangabuhi mo. Gusto, gid. Ayo di purma. Grabe nga higop na to. Kape na, kape. Kape na. Kape niya. Kape nga, Aba. Monitor lang si Good John sa imo sa Murciao. John, anong nga produkto ni Good John, ha? Ati, ang buta. Patulogos. Ayo di purma. Amigo to sa Libertad, pre. Tama na pre,
Relax lang na pare Ruel si Roma. Pare Ruel, mata-mata. Mata-mata lang. At to sa subong galadlad sa. Sang manok? Mga manok to baligya. Dress chicken. Dress chicken. Ay, barato subong ang dress chicken subong. Barato? Barato subong dress chicken subong. Ito pilaman. Sa barato subong. Dapat manok-manok na tanay subong Laban gidi. Pre Romo, pare Romo. Pre, mata-mata na pre Wala waslik na gamay. Tingnan na kayo humpa sila. Hindi ko na mag-korosmod kay upaning ang kapigado sa pagkainit. Sus, kadlo ko mo bala. Si Ronnie Gordon, no? Nangyari, kagawad, wala ginta na. Ikaw pa yaron na rin, shotgun, no? Sige, duty yan niya. Sige na yan. Huwag niya punas pa rin Ronnie Gordon niya. Ay, sus. Nagaro, dahil pero may shotgun niya. Gani. Tiyan mo na ning number coding ni. Ate mo na isa number Sa bagay na interview to kay ni Action Alvin to sa may command center. Oo, si Captain Parito. Parito, namigid ko no. Nami kay mismo si Police Lieutenant Colonel Ariel Pico nag-obserbar dito sa may South Sector Sangguan sa aton sining check-up operation center. Nami smooth kag daw ka jutay sa mga salakyan nga nagasulod kag eksido man ato ka Police Action Rex sa pag-check sa ila sining mga home quarantine pass bala nga nga may ara katapusan nga numero nga sila nagakuha base. Isubong Action Rex siling ni Colonel Ariel Pico ang PIO sa BCPO. Ako mag-amo lang ini Action Rex at least bisan paano ma-reduce ta ang pagsulod sa tao kag sarakya sa syudad sa Bacolod kag dapat ipatuman gid ini kag manami ini nga another executive order number 30 ni Mayor Bing kay makabuli kini dako sa to kapulisan nga mapahagan-hagan ang mga tao nga magpaglakatong sa dalan magdala sa lakyan kay amo ini ang bali serbi nila nga balasihan sa paggawa nila sa mga inadlaw action. Pagin klaro diri ni Colonel Pico nga ang Domingo wala gid sang home quarantine nga i-aprobahan sila kundi ang Domingo nga adlaw amo ni ang adlaw nga hindi pwede makagawa ang mga sarakyan kag mga pumuloy na to sa ila sila puluyan magluwas ang aton sili nga siling naton mga frontliners nga mo ang nagabantay sa mga dananon naton diri sa syudad sa Bacolod. Sa sining panibag-ong coding number or number coding nga gipapanaog sa ato sining alkalde at ang may mga exemption diri media of course ang aton sining mga frontliners. Observation naton sa subong ginapatupad naton ang Executive Order number 30. Ako ini ang at even, no? Lunes Paris. Pa kung mabatian sa do usual naman ni mabatian to ng Lunes Paris mga implementasyon sa aton nga home quarantine pass. Sa ako diri sa Sumag, iban man gid ang aton diri ang mga nagasinulod subong kumpara naton sang Lunes. Kahapon medyo damo-damo subong kanay-kanay malaka kag mula kita sang may nakita diri nga mga problema gintugas ang inihato niya nga ad-ibig team. Kag sa subong, Action Eric ang ato niya dinapalusot diri ang mga quarantine pack ilang numero na wala pares. So, ang control number nagatapos sa 1, 3, 5, 7, kag 9. Subas naman may mga pares naman nga numero ato niya nga makalabay, tarag makaagi sa ato niya nga mga border control Action Eric. So, numero nga schedule sa buong kernel, kag hindi magsigo sa numero, hindi gina kasulod. Exactly, Action Eric. Hindi na sila mamilit sa amon kay even though considerate ang aton nga mga tao pero sa subong distriktuhon din nato yung mga border control ang ilaya pili mapilian, maprito o kung magbalik. So, dapat sikapon na ilang control number kung bala sarang sila makalabay sa ila diri ang aton nga mga inner kag outer boot control sa sulod sa Bacolod. Action Rex, puso sa palayag ni Police Lieutenant Colonel Ariel Pico, ang Public Information Officer sa Bacolod City Police Office. Amo ni kay Exido subong ang ato sa kapolisan sa pag-check sa control number sa tanan nga mga
home quarantine pass ka ginagamit sa ato sa makauturan kung maglapas ini sila instead nga dakpon sila ginawarningan sila sa ato ka pulis nga sila balik lang ka mo buwasan yung schedule kag dapat gininyo sundon ang ginapatuman nga Executive Order number 30 amo ini nga tawag nga number coding nga ginapatuman diri sa syudad sang Bacolod. Ang inyo kaaksyon sa Bacolod, PNP, una sa balita, una sa aksyon. Dumayo. Ati, mayo gidi kay... kapi na i-action. Gani man. Mayo gid. Kapi nga sa Burso. Kapamangkot di si Calvo Padilla, ano pa kami ni Sir Eric tagaan ayuda man. Di na siya sa nga kuanaw, nga lugar. Buta din siya nga kuanang Malparahe. Basi sa Zimbabwe kaya, no? Ayun, di purma. Hindi kaya basi sa Uganda kaya nga lugar, no? Sa panukoy ka lang, wala kaging problema. Katuhin lang ko. Personal si Action Eric Magbanwa. Itiyahan ta na, sino nga niya na? Si Calvo Padilla. Itiyahan ta na, wala problema. Call na ako ng Surex Kantong. Alaban eh. Ikaw lang yung... Huwag pa nakakuan si Primo mo? Primo Mark Magbanwa? Mark Magbanwa ba? Napakuro pa to sa Sandumana, no? Ay, no kaya ka napakuro. Waslik mga bugas. Si Calvo to. Mga kalbuhan gini sa bugas kung gusto yun. Wala tayo ni Tiligang. Actually, tiyara mas Primo. Tara. Mga bulig-bulig na mga kilik-wilyo da. Wala na siya problema yan. Si Mark pa. Si Ems Magbanwa. Hindi mag-asawa niya. Pare Mark, parang Ems. Mga hamot-hamot mo na bukas mo na pag-uwanan na pala. Ay, pinawan to sa COVID-19. Ayun, di purma. Sige na to yung panagtag ito sa yung mga purok to mo. Kaya mo na siya mag-asawa. Spread the sunshine ko naman. Ay, ang balik na si Imos ang babaw. Gani, sobra pa, no? Muna nga, ginakaluy, ang ginang mga mag-asawa, no? Ito ba kita na? Para, ito kasako karon. Ayun, di purma. Sige na. Ayos na. Sige, report niya sa Bacolod City Police Office. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Eric Mabrero report sa Bacolod. Aksyon Radio. Salamat, Aksyon Eric Magbanwa. Balita gikan sa Bacolod City Police Office. Aksyon Radio, Philippine Standard Time. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Las 12:57 ang aton oras. Salamat gid Aksyon Eric Magbanwa. Balita gikan sa Bacolod City Police Office. Kay Madam Ophelia Galero Arce dira sa Isabela. May lang pag-monitor kay Madam Ophelia Galero Arce kag sa mga grupo yadra sa Banwa sang Isabela. Kadtuan tanay si Aksyon Rodrigo Tibo. Balita sa siyudad sang Cadiz. Ini may kaang tanan sa sining rolling market blaho sa tagsa ka barangay sa siyudad sang Cadiz. Naghatag sang kapusan sa mga pumuluyo. Amo nang tirada dira, no? Dapat pahapusan ini para sa mga pumuluyo. Yaring kaunan sa report ni Aksyon Rodrigo Tibo. Jer. Action Rec dahil positibo sa pumuluyo ang ginapatigayon sa local government agod nga hindi na magamo ang tao sa bahinsang merkado nga sa diin nagpatigayon naman sa rolling market. Ang rolling market nag-umpisa ini kahapon sa barangay Tinampaan nga sa diin ini ang initiate mismo sa City Agriculturist Office. Sunod sa kay City Agriculturist Officer Ike Iscares, may katananda sa sini nga ginhimo sa lokal nga gobyerno. Ang paagi sa Parisara leadership ni Mayor, gintipo nato ng aton mga vendors kag ginadala naton sa barangay-barangay. So, bali, kumplito kita, may ara kita mga karne baboy, may manok, frozen goods man kita, may mga utan, may mga prutas, sa mga lamas, sabi. So, ginadala kami sila sa barangay-barangay, sabi. Bako, man kita sa mga barangay kapitan, kundi yun ginatupos nila nga binyo. So, ano niya siya ang binahimo natin na para ang tao hindi na magka-sigigidi dalagwa sa kabis, kumabakal lang nila sa ila barangay.
So ang pagpayag ni City Agriculture Officer Ike Escares may katalan sa sini nga sa karon ikaduha nilang adlaw yara sila sa barangay Cadisbio kag ang kalabanan nila nga venue sini ara sa covered court. Suno sa kay Sir Ike Escares nga ginapasiguro Manila nga ma-maintain gid ang social distancing kag subong man ang paggamit ng face mask sa mga pumuluyo kalakip na pag-assess sa mga barangay tanod agud ma-check sa gyapon ang mga quarantine pass sa kada barangay. Buwas nga adlaw, diri sila sa may bahin sa housing relocation site sa may Bagong Dalan, sa din makumudar naman ang Barangay Jerusalem, kag subong man Barangay Kabahog o kung pwede pa makadulog ang taga-barangay Magsaysay. Magaparayan nini, samtang nagaparayan man ang enhanced community quarantine hasta sa Abril 30, nga sa din positibo man sa mga negosyante nga nagaupod, tungod nga nagdako man kuno ang ila sini nga binta. Sa subong may nag-signify na nga isa ka bake shop o bakery nga magaupod man sa sining rolling market kag ginanegosya naman nga mayara man nga isa ka butika ni mga bulong nga over the counter nga pwede lang baklon bisan nga wala sang reseta. Report gikan sa syudad sang Cadiz una sa balita una sa aksyon, iri sa aksyon Roger Gutim nga report sa Bacolod, Aksyon Radio. Thank you, Aksyon Roger Gote, balita gikan sa syudad sang Cadiz. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, launa, 2 ang aton oras. Daligid lang standby mga ka-aksyon. Manong balik pang inyo sining palatuntunan. Pagkatapos lang sining importante nga mga commercial. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante na Ngayon, mga dito muna tayo pahanumbong. sa Marikina. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Patayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Patayon Aksyon Radio, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Patayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon
Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y Sabisan ano nga kahintangan, responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Karon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Aksyon Radio Philippine Standard Time, launa 8 na nga oras, salang-alang na ta sa tiyempo, mga kaaksyon. No? Kita-kits na lang ta buwas dari sa inyo sining palatuntunan, mga kaaksyon. Salamat sigid sa way tamalabutan, pabuhasantan lang Standby na sa This Is My Life, sunod sa diniginamang madugay upod kay Aksyon Welma Sugaton. Ako naman ang inyo kaaksyon sa Kahanginan Aksyon, Rex Cantong. Mayong hapon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko.